Hunyo 21, 2008. Masakit ang gindala ni Bagyo Frank. Magluwas sa waswas sa mabaskog ng hangin. Nagdala sa trahedya ang tubig baha. Pati kami, nadala sa man sang halit ni Frank, pero sa ngalan sang serbisyong totoo, padayon ang pagbalita kag pagpulig sa mga nabiktima. Diri sa Western Visayas, ginatos ang nagkalamatay. Binilyon ka pesos ka propiedad kag infrastruktura ang naguba. Gani kadaman nga palamang kutanon, paano ini malambuasan? Masako ang rehabilitasyon halin sa lutakon nga dalan, barado nga kanal, mga negosyo kag puluyan. Isagid nga nahalitan sa Justo Santo ang tabuk suba haro. Amon liwat kinkatuan. Laina ang ila sitwasyon. Bisan paano nagtinguha ang mga residente. Pero paano ayhan sa mag-asawa nga naurot anod sang tubig baha ang ila mga bata? Ini ang nadangatan sa mag-asawa sa Haniway, Iloilo. Masakit pero pilit nga nagbangon. Sa karon, liwat sila nga ginbugayan sang bata. Tugin kabig ko lang nga bago lang kami ginkasal. Kaya bago lang kami nakabata. Hindi pa mo ko bata eh. Nga man.
Ngay may kalingawan lang para doon malipatan mo man ang naligad na. Ini ang mga istorya nga nagpamatuod na hindi lang halit ang dala ni Baguio Frank. Dala man sini ang isa ka realidad na dapat kita magbangon. Isa ka bulan matapos ang Baguio Frank, nakaupod ang ratsada sa Baklay Bukid sa Maasin Watershed. Luyag man amo ni Baluon ang sabat sa mga palamangkutanon. Ini ang laragway sa mabaskog na daludo sang tubi halin sa kabukiran. Hinali nga naglapad ang suba. Makatalagam para sa mga residente ang mga naglitik nga duta. Isa sa mga puloyan, maswerte nga wala gid madala sa malapad nga landslide. Indi lipod sa DENR ang mga landslide sa bukid. Ang kabangdanan sang tuman nga halit ni Baguio Frank. Kinahanglanon ang rehabilitasyon sa Maasin Watershed. Madamo sa mga puno ang gindalas sang baha. Pila sa ila, nakita sa higad sang suba nga natumba, kag wala na sang paglaom nga magbangon kag mabuhi. Pero may kahulugan ang nabilin nga isa ka kahoy sa tunga sang suba. Puno ini sa akasya. Pareho sa iya, nabuhi ang aton paglaom. Gani hindi mabudlay nga aton malampuasan kag makabangon kita nga mga Ilonggo.